Dinggi sa virus. Kung adlaw-adlaw ka gainom, malayo ka matapikan sang gitawag dengue virus, Sir Boy. Para maintindihan nyo sang lubos, ang inyo lawas, Ukraine. Ang mga kagaw nga sulong sa lawas nyo, tangki sang Russia. Ang imo immune system, soldado sang Ukraine. Kung wala di tribayo, pudpod ang Ukraine, gipadalaan sila 6,000 ka tangki, boy. Ang mga tangki sang Russia, puro wasak. Sobra 6,000, wasak. Nga, hindi, ang immune system, dito lang sila sa kwan, sa punta. Ang army sang Russia, ang ginagamit nila, Javelin missile. Ang gasugata sa tangke sang Russia, Javelin missile, lupok tanan. Amo di ginahimo kung ginom ka di tribayo, Sir Boy. Ang immune system pamuyong lang. Kalma lang. Ang di tribayo ang gaatake. Pag abot sang immune system, manghimos na lang. Manghimos na lang sang patay, Sir Boy. That's why sa labot, kung pigaw ang immune system, suportahan kagapon sa di tribayo. Yes, dengue, dapat mag-D3 May ara kang gitawag import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Layunin ang nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo,
Serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan. Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isibon nyo rasan, oras naton sa Pilipinas, alas 9:37. Ang oras, ang buylog na ginadulong sa inyo sa kalwan sa Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag buylog man ginadulong sa inyo sa kalwan sa Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwan sa Mighty C, the alkaline-based nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch, K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch.
Alojado Kapulot. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Oras naton mga ka-K5, nakalabon ta kita sa 42 minutos na ang nakaligad sa alas 9. Kaliwat may gabi na sa inyo tanan. Mayong gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayong gabi gid sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton mantanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan kining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate, lakip na sa mga taga-isla sang Palawan kay Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Dan mga K5 diri sa aton nga pagpangalaga diwat kita nga mga talakay nasang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day, ang balita lokal, nasyonal kag international, mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa kinahanglan angin kaupon man aton karon nga mga balita na kag information adin sa aton sini nga mga K5 reporters. Ikang tanan sa ilang maratipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Jenny Kauyunan kag ato sini nga piloto K5 Jason Talaron. Samtang may kaupon naton karon iban pagid nga mga balita man kag information sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Report sa balita nagikan sa Capitol with K5 Alexis Escalante. Nga balita man ka information na tipo ni K5 Karen Badilla. Kag mga balita ka information na ika naman kay K5 Kim Kaluyo. Kinandan mga pila man karon ka mga balita man ka information, mga breaking news, mga dalagko nga mga balita nasyonal kag international. Aton nga kabatian nagikan sa News Center with K5 Sunny Punay and
K5 Aliera Joy Apin. Nandano po natin diri sa technical side ka K5 Andre La Pastura. Ako naman ninyo ka K5 Yun Alohado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagan mga ka K5. Today is a Sunday, July 13, 2025. Kapit sa 13 na kita subong edisyon mga K5. Kahit na lang matunga-tunga na mas bulan. Lasig lang. Was 14, pagka Martes 15 mo, birthday man Manuelo. Ano na nga aton nga pangabuhi ning pagani mo ubos na mo ni kay 500 amon sweldo sa nagliga to. Tapos manildo naman. Ay daw tinuntuaw. Anon lang namo ni pag-ubos amon sweldo ban ba. Wala sige. Ay kapit sa 13 kita subong edisyon sa adlaw sang Domingo sa tuig 2025 sa bulan sang Hulyo. Kato sini nga mga pinalangga nga mga tagpanamati sa aton mga kauturan, sa mga nagabulobugtaw pa da, sa mga nagapulaw-pulaw sa tiyon sa kagabihon, way pa gana nagtulog. Stay put lang kamo da. Steady pulso lang kamo dira sa pagpamati diri sa amon sini nga pagpangalagat. Kay kami na bahala. Kami na bahala magdulong sa inyo sang mga balita kag informasyon. Kami ang himuan ninyo nga mangin silbi mata kag talinga sa tion sang kagabihon. Dili sa aton nga pagpangaragad sa K5 Nightwatch. Sa ato sini nga pagpangaragad, kamusta na kamo da? Maayong gabi lang gali sa aton nga mga kauturan nga mga nagamonitor na subong nga gabi mo, especially ang ato sini mga kauturan nga nagapulaw-pulaw no, may mga trabaho sa tion sa kagabihon. Mga taxi drivers naton nga nagapulaw-pulaw da mayong gabi lang. Mga tricycle drivers kag ilabi na gid ang mga kulurom da. Mga kulurom nga mga tricycle drivers. Dayaw ko niho. Kakipay ko. Kulurom na gani ilang nga mga salakyan. Pero kung magpanukot sa mga pasahero, sobra-sobra pa. Okay, 500. Nukot sila sa mga pasahero blang mga sakyan nila. Maria Ihunis, Tigarapon ni Santissima ho. Ang ilang mga pagpanukot perti pa ka mahal. Kulurom na pagkatapos mahal pa magpanukot ila binigid kun gabi. Tinano na lang yun. May rason yung masiguro nga pangdakpon ka mo. Nagpasuber. Pero yan na sa iban nga mga kwan ha. Sa iban nga mga wala man nagatinunto ha. Ko ining mga tricycle driver ni nga nagapasuber sang panukot, nagapasubra-subra sa pagpanukot. Natya ko mga adik guro na ay no, para may nagbakal siya bo mga buwisit nila guro na ay no. Ang iban bla, wala gina generalize ha. Hindi lang bla mga nagapanukot bla sang sobra-sobra. Yara ko kilala nga nagakupar sa nagsakay sa tricycle. Halin lang siya sa may Mandurriao Plaza bla daog. Sa may Mandurriao Plaza nagpadulong sa may Happy Homes pundi perti man lang kalapit na sa may Happy Homes da may Mandurriao Plaza ang bayranayda ang suktanayda 15 pesos sinukot sang tuntoy 50 pesos kita mo sa kahaso klase ka tawag ko namin ano nga klase ka driver ni man matya ko gahingagaw paguro to para tipon-tipon para ibakal siya buong tuntoy mo. Sabay pa nga hindi lang. Ay kung matarong utok mo, maamo ka sinabla. Ay kung mudra ka lang masakay sa may Plaza Mandurriao da, mapadulong ka to sa may Happy Homes. Yan daw pila ng gani ka metros ng kalayoon niya sina. Sukton mo 50 pesos. Tuntong klase mga driver. Mayo pa gani na kung mga ka-K5 no. So muna mga ka-K5 no. So sa mga tricycle driver dapat talarong kamo abi. Napasugta na kamo gani nga way kamo sang mga franchise nga mga dungol kamo. Biyahe kung gabi pagkatapos yung pinagusto kamo ka pinamanukot kung gabi na karon. Pagtadlong kamo abi.
paghampang ka mo abis ang matarong, paghampang ka mo abis ang natawag naton bala nga pagpangabuhi ka mo abis ang natawag naton nga patas. Ha? Ayos. Mga pangayaw to man nagsakay abis ang kagabi siya mo. Kaling way lang makwan. Tingin ko nagpanugid, bla may nanugid sa akon. Tingin ko nung ilang salakyan ang tricycle kulurom niyo, kulurom to. To kulurom. Kulurom na pero mo pa na magpanukon. Sa mga tuntong klase ng mga tao, no. Kaya ginagasin so pangabuhi nyo magamo kamo sina magpanunto kamo sa inyo isig ka pariho. Sabi nyo lang. Ngayong gabi lang da sa tanan nga mga tricycle drivers, sa mga grupo ta, sa mga kulurom da. Tadlungan nyo ha. Taxi drivers naton nga mga tagpanamati sa mga pumuruyo naton nga mga altura naton nga mga taxi drivers da mayang gabi man. Sa mga nagapulaw-pulaw sa tiyon sa kagabihon, mga security guards naton da mayang gabi. Sa mga naga-duty sa tiyon sa kagabihon nga mga gwardya. Mayang gabi gid sa inyo. Subong man sa aton sini nga mga turan nga mga nagapulaw pa no pag mga call center agent may gabi, mga nurse ka mga doktor nga nagapulaw sa tiyon sa kagabihon, mga pasyente at mga nagabantay sa pasyente, ano pa o mga babae nga nagapulaw-pulaw man sa mga kilis ang dalan, mga grupo ni Sisiro, mga grupo ni Sisiro das may dalan lidismada sa mga babaeng sa palda duso-duso tinai. Ay gabi sa inyo. Total sa mga naga-monitor nga to sa ato sila nga pagpangalaga. Good evening sa inyo tanan. Welcome na diri sa pagpangalagad sa K5 Night Watch. Sa aton karon nga pagpangalagad kuha man kita sang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa. Kag subuman mga pila ka mga situational report gikan man sa ato nga patrol diri lamang sa papangalagad na sang K5 Night Watch. Sa ato sini nga papangalagad mga ka-K5 ano mga pila ka mga dalagko nga mga balita kag informasyon aton karon nga mga headlines para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. 150 kag mga alahas 150,000 kag mga alahas inkawat sa duha ka mga Indian national sa may distrito sang Mandurriao. Amo na ni siya ang ginatawag naton nga kamatamat na guluwa ang mga kawatan mga tangkaw sa malipot nga sugilanon mag-amo sini nga sugit ang buot silingon sini kamatamat na itatig pirigado ang ato sini nga mga pumuluyo. Amo na ni ang paghinampot na sang tigpirigado, tigkiriwi. Amo na rason nga mga kinawatay, ara na naman. Pero, kung wala sang mga adik, kag wala sa mga drug lord, wala sa mga drug addict, hindi ni siya masami nga matabo amo ni. Kaya ang kapigaduhon niya mga ka-K5, daw hapos man lang nga pangitaon ang inugbakal sang bugas, kag inugbakal sang sudan. Hapos malatani niya pangitaon mo, mga ka-K5. Problema kay mabudlay pangitaon ang kwarta kay bakal mo pa sang shabu. Takon mga kagamay-gamay nga plastic na nga kung isa nga daw sa Luzon gani na pila ka pirang nahot lang na ang bili yata 500 tag 1,500. Sigil mo naman 1,500 yung mga ka-K5 malapit-lapit na ito nga sakong bugas. O hindi bala? O mga tunga na ganik sakos bugas na 1,500 na ito bakalan nila sang perti kagamay-gamay nga daw isa ng bilog kapasi isang bugas na shabu. Kita mo ka mga tunto lantawa wari na nagamat-namat na guluwa ang mga hangkilan kag mga kawatan. Makon mo 150,000 nga balor sang or nga kwan nga cash kag mga alahas pinangawat sining mga dungol ni saya na Indian National diri sa may distrito sa Mandurriao. Standby kang magkato na karakuha ng mga follow-up report. Nagikan sa ato sining mga patrol reporters. Dirigid lamang sa pagpangalagad sang K5 Night Watch. Sa
Samtang sa iban paginaton nga mga balita, iban pa nga mga headlines, pila ka mga vehicular accident ang nagluntad sa probinsya sang Iloilo. Kag iban paginaton sini nga mga headlines diri sa ato sini nga pangalagad. Pilaman ka mga motorista ang nagpalumba kuno sa mga motor sa Banwa sa Santa Barbara ho. Nag-drag race naman kamo da, nagpinalumba naman kamo. Di ng mga taga LTO di. Dapat ang mga taga LTO naman ninyo naman ni trabaho. Sabi distingin nyo madabi pulaw-pulaw sa tiyon sa kagabihon, nabi. Nga pangdakpon ining mga violators nga mga nagadala sa mga salakyan. Mayara nga mga nagadrive sa ilang nga mga salakyan, mga ka-K5. Nga ang ilang nga mga salakyan, mga wala sang wala sang suga. Mga wala sang stoplight. Ultimo headlight, wala. Ay Maria, ihunis di garapon. Iway Manila ni ginadala kun adlaw, no? Gun gabi man lang ni. Kay nga laban-laban hasta wala restro ni. Kompleto sa wala. Gani sa ato sini nga mga taga LTO da. Ang mata-mata niya dapat sa tiyon sa gabihon lagaw man kamo. Dapat sa tiyon sa gabihon dapat operate man kamo abi. Kay para nga nagkaradakpan ni kaya mo ini sila nga mga salakyan mga ka-K5 ang nagahalit sa mga iban iya nga mga driver mga ka-K5 nga nagatarong kag nagahalong mag-drive sila ya mong mga huros-huros sulalabot sina wala mga huros-huros na masansa pa nga maaksidente ka hindi mo sila makita kay nga wala sila mga headlights wala sila mga suga wala sang mga kunano nga mga hindi mo sila makita sa dalan ilabi nagikundulong. Samtang may apat ka mga salakyan man nga nagkarambula sa may barangay Taka sa distrito Sangharo. Isos. Kinarambula sila ito mga Domingo. Subong daw katawahay man ang sandalan ta. Dahil hindi man masyado ka-traffic, hindi man masyado ka-sako. Hindi kinarambula na sila yaman. Awan taman nagkaroon mga pila ka mga detalye sa mga balita diri sa ato siling nga pagpangalagad mga ka-K5. Samtang ang mayor sa may Banwa sang Maasin Perte kunong kalipay bangod kay ini siya mga ka-K5 ang gindayaw sang presidente ang ila sini mga ka-K5 nga abilidad ang ila nga performance ilabi na gid sa ila sini nga performance sa Tultugan Festival blanio. So gindayaw gid ang mga taga Banwa sang Maasin. Gindayaw ang Iloilo. Gindala ng Banwa sa syudad ang probinsya sang Iloilo. Ang ginpabugal kagindayaw ni President Ferdinand Marcos bangod sang ila sini nga manami nga music kag manami nga saot mga ka-K5 sang ila sini nga Tultugan Festival ang sound sa ila sini nga mga kawayan danyo gindayaw sang presidente ni perteng kalipay ni Mayor Ansing Amboy ho. Francis Amboy sang Banwa sang Maasin. So, gani standby kamo kay ato manakaroon ako ng mga follow-up report kag mga balita kag mga detalye sang mga balita diri sa ato sining nga pagpangalagan. Sa aton karon nga mga balita nasyonal, Senador Francis Escudero ginaduso ang pagdiyon sang 20 bilyones, 20 billion pesos. Bilyon ha? 20 billion pesos nga trust fund para sa uniform service personnel. Kampal kita mga ka-K5 nga uniform service personnel. Ang buot silingon sina mga ka-K5 ti mga kwan no? Mga pulis, military. Kasi dala na dara mga taga Bureau of Fire, mga Maricom, Maritime Command. Mga taga Bureau of Fire Protection, mga Philippine Coast Guard. Ang 20 billion nga trust fund para sa uniform
service personnel. Ano kamo, maintra pa kamo sa mga sinindikato? Maintra pa kamo sa sinindikato kag maintra pa kamo sa proteksyon sa mga drug lord? Paina na kamo sang pundo para sa inyo man. Ayaw ko mo gani kay nahataga na kamo sang daw dako-dako ang pagtamod sang tiyempo sa unan Tatay Digong. Gagin pang doble ang inyo sini nga mga sweldo. Pang pataasan yung mga sweldo para nga ang rason sinadira na kung magtalalaas ang mga sweldo ninyo, hindi na kamo mag-intra pa sang mga illegal nga mga buluhaton, katulad sang pagproteksyon sa mga illegalista, proteksyon sa illegal drugs, proteksyon sa illegal gambling, proteksyon sa inang korupsyon sa gobyerno, proteksyon sa mga guns for hire, proteksyon sa mga sindikato, mga ka-K5. Kaya pasakaan na gani mga sweldo nyo. Samtang legal team ni former President Rodrigo Roa Duterte, wala naging kakibot ang mga ebidensya nga gin-submit sa ICC. Sino nag-submit? Wow? Kuni siyempre yung gobyerno tayo. Amo na sila may pagkatraidor numero 1 ning gauyat sang panggobyerno ta subong. Ang nagauyat sang gobyerno subong perti ka traidor gidyan. Si Pabalakon since pagbulos ni Cory Aquino, mga ka-K5, matiin nyo bala sugod sang pagbulos ni Cory Aquino nga nalayas dire ang tatay ni President Ferdinand Marcos Jr. ni Bongbong Marcos. Inpalayas sila dire sa Pilipinas hasta nga dito sila nag-tiner mga ka-K5 sa iban nga pungsod. Hasta nga napatay ang former president sa una, ang late president nga tatay niya nga si Ferdinand Idralin Marcos. Ginahingyo ini sang iya nga bana o sa iya nga asawa nga nanay ni Bongbong Marcos, subong nga si Imelda Marcos. Ang bangkay sa iya bana, mga ka-K5 nga si Ferdinand Marcos, dapat ilubong sa libingan ng mga bayani. Bangod mga ka-K5 nga hindi siya ginakabig man nga bayani, bangod kay nakaagi sa presidente. Ikaduha, nangin kuan man siya, nangin commander-in-chief man siya sang Philippine National Police kag sang Philippine Army. O hindi ba lang? And beside that, ini siya ang kuan pagid ng military reserve. So, kahingyo siya nga kung pwede butang sa imuon siya nga mga ka-K5 ilubong sa libingan ng mga bayani. Pero wala inigin pasugtan sang tiyempo ni Cory Aquino. Hindi siya pag ipalubong kay damo sini sa mga nagaprotesta. Bangod mga ka-K5 sa iya sining tiyempo ini siyang nagdeklara sang martial law. Damo sa mga pinanghalitan niya kapinagin pang mga pinanghalitan niya. Nagbulos mga ka-K5 si Rap Estrada. Amo man yapon. Wala ini hindi si sino pere si Kwan pagali, si Ramos. Nagbulos si Ramos mga ka-K5. Wala mangipasugtan ng ipalubong sa libingan ng mga bayani. Nagbulos na si Rap Estrada. Wala man yapon ipasugtan ng ilubong sa libingan ng mga bayani. Nagbulos si Gloria Arroyo. Wala man yapon ipasugtan ng butang sa ilubong sa libingan ng mga bayani. Nagbulos mga ka-K5 ang bata pagid ni Cory nga si Noynoy Aquino. Wala man yapon ipasugtan ng ilubong sa libingan ng mga bayani. Tatay niyo. Pagpungko ang Tatay Digong. Bahala na kuno pamatabo ng sulayo ni Tatay Digong ang mga mulay kag ang mga kuan sa iya, ang mga protesta sang mga pinanghalitan sang una sang mga pamilya Marcos, most especially ni former President Marcos to ni Ferdinand Marcos mga ka-K5. Insulay ni Digong kaginhambalan nga para nga maka-move on na kita, ilubong na naton ina para nga hindi na magbalik-balik ang history. Mga ka-K5,
Insulay ni Tatay Digong ang tanan-tanan nga mga mulay, tanan nga mga pangakig, tanan nga mga tanan-tanan nga mga marchas dalan, tanan. Insulay ni Digong para lang mapalubong sa dibigan mga bayani ang bangkay sang tatay ni Ferdinand Marcos Jr. nga si Bongbong Marcos, subong nga presidente ta. Natawa nyo ba na? Pagkatapos, subong mga ka-K5, siya ang nagbulos nga presidente, ginareklamo sang mga nagakontra sa kay Digong, ang mga supporter sang mga adik kag mga supporter sa mga drug lord. Mga ka-K5, nagareklamo nga inikuno sila mga ka-K5 ang ginpangkwan. Ini sila kuno ang mga ginpanghalitan pinagi sa EJK or extrajudicial killings. Pinamatay ang mga drug lord, pinamatay ang mga drug personalities. Tapos dugangan pa to sang iya vice presidente man to maka-K5 nga nagaobra ka report to sa ICC. Siyang nagahatag to sang sitwasyon na ang Pilipinas kuno maka-K5 maduguon ang pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Di kay kadamo-damo sa mga presidente nga managalagi sang una. Wala man nagtalarong ning mga adik ni mga drug lord, di ka pinagusto man lang ni sila. Kay nga bastante sila sa paghatag sa mga proteksyon money sa tanan-tanan ng mga nagaproteher ng mga arama sa gobyerno. Sa si Tatay Digong, hindi nila madala sa mga amo-amo sini. Amo tong rason, mga ka-K5 nga nagdumot sila. Karon, natawa nyo, ang gobyerno, mga ka-K5, ginhatag nila, gintugyan nila ang former president sang Pilipinas sa ICC. Pagkatapos latugyan dito, ginpadalan pagid sang mga ebidensya para nga ipapriso ang tigulang. Lantawan nyo kung ano nga klase ka wala sang huya kag wala sang kabalaslan nga klase sang pamilya ni mga ka-K5. Ang una, abi naton anay. Ang abi naton gani anay sang una, abi naton matarong ni siya, bawion niya ang ginhimo sang katuntuan sang amay niya. Pinataga sa tsansa nga mangin presidente, kay abi naton bawion niya ang mga ginhimo nga katuntuhan sang amay diri sa Pilipinas. Bawion sa ano? Bawion gali sang katunto ya. Mga ka-K5. Pinatagan sa tsansa sang una kasiling naton. Ini siyang magabawi, basi bawion niya ni, magpakabuot ni siya. Hatagan niya sang maayo ni, kag nagapati kita sang una, yang pinangnakaw sang iya sini nga tatay sa una to nga mga gold, mga golden Buddha to, nga pinangdala to nga mga bulawan to sa iban nga pungsod. Hakuton niya puli diri sa Pilipinas, kag ipanagtag sa mga pumuluyo para makabawi ma sila sang ginhimo nila nga sa ginhimo nila katuntuhan sa mga Pilipino diri sa Pilipinas during the time sang tiyempo sang rehimen sang iya sining amay. Amo nang aton nga painsinig, amo nang ato sining ginalauman. Gali kay sinunto pagigali. Kay pagigali tupa, nagdugang pagigali. Mga ka-K5. So, istoryahan tara karon diri sa ato sining nga pagpangalaga day. Grabe nga klase no. Mga ka-K5 no, sa ato sining nga mga headlines sa mga balita nasyonal mga ka-K5. Kag sa aton karon nga ang DSWD kuno nagpanghatag sang smartphone sa 256 ka mga 4-piece beneficiary sa Palawan. Ayo man ni sila yan no. Ang makalilibog Black K500 mo niyo. Kita nga mga nagatrabaho turutudo nagapatay-patay sa trabaho Black K500. Tapos pag-abot sa mga benepisyo ang ginapanagtag sa gobyerno, no, kita aton niya wala kay ti siyempre ang ginahambal nila may trabaho, kita mong iway kita ya hindi kita ya paghatagan. Pero ni mga matamad mga ka-K5, mga tamaran, mga plaino, mga plahubog, mga maoy, mga tambay. Ang aton ginabayad nga buwis nga perti ka malmahal, panghatag to sa mga tamaran nga mga tawo.
Only in the Philippines. Kita nga nagapatay-patay sang trabaho. Kita nga nagaputoy-putoy sang trabaho, mga ka-K5. Pag-abo sa chimpo, mga ka-K5, may kinanglano naton ang mga bulig. Kay iti, siyempre, ginagutuman kita, mga ka-K5. Naubusan kita sa ngaton. Hindi kita paghatagan sa gobyerno kay may mga trabaho kita. Pero ni mga tamaran, mga kwan, mga tamaran, mga kapalmoks, mga salaguron, mga tambay, nga mga palahubog pa, mga drug addict pa. Amo niya ang ginapanagtagan sang kwarta sa aton nga gobyerno. Mga ka-K5, ang aton nga ginabayad nga buwis, amo ni ginahatag to sa mga tamaran. Di kayo mo kita sa man. Only in the Philippines. Sa malipot nga sugilanon, mas nami na lang guro kay 500 nga magtinamad ta. Nga hindi na kita mag-ubra-ubra. Tapos paluoy-luoy tato sa gobyerno. Pamusi-musi tato sa kalimutaw tato. Kamagambal nga tiway kami trabaho. Sigado gid kami. Kaya hambal sa gobyerno niya tearyo. Gaan ta kamo, kita nyo, hatagan sila mga smartphones. Pangatagan sila kay 500 sang kuano. Sang telepono yo, cellphone. Ang ato niya ginawa tapakabakwan. Gabayad kita, gali away kita para maka-cellphone lang sila. Isang kwan lang isang pisok lang ara na. Ay, grabe Amo na nga ginatolerate sang gobyerno, mga ka-K5, nga magdamo pagid ang tamaran sa Pilipinas. Kay nga ining mga forpes nga ining mga pigado nga ini, amo ni ginagamit sang gobyerno ta sa kada eleksyon nga himuon nila nga mga manugboto sa ila. Mga ka-K5, ginahimo na nila nga negosyo kag ginahimo na nila, mga ka-K5, ang politika sang kasubong sini amo na hindi sila gusto nga mag-asenso ang bilog nga Pilipinas pero sa ginhimo sa unang Tatay Digong, kay gusto nila mangin ulipon ining mga tamaran. Kahit tagtagan na nisang kwarta pag-abot eleksyon, madaog mo sila gyapon. Panami ipang lampos temprano pa, mga ka-K5. Aling kay hindi bla. Panami to. Samtang sa mga balita internasyonal, kabay pa nga magira ng kalibutan para sadya. Kaulugot kung kay isa nga way manasinso ang gobyerno ta. Ginahimusla na kita sang mga tao nga ara sa gobyerno. Kita nga mga nagapangabuhi sang matarong diri sa aton sa Pilipinas, mga ka-K5, kita ya ang ginalugos sang mga nagapungko sa poder sa gobyerno. Namiguro magligiran ni tanan-tanan para maubos ng kita tanan-tanan kalamatay para mag-ililis naman ang bago naman nga generasyon. Kabay pang bagong henerasyon, mga matarong. Yang ato subong nga mga lahi daw puro na mga kawatan na mga opisyal sa gobyerno. Lahi ta subong puro na mga matakaw. Dapat ni ubuso na grupang tunaw ni parang mailisan bago. Ma-create na makitiriwat sang bago nga adan kag iba. Okay, 500. Sa mga balita nasyonal, si Kim Jong-un, kilala si Kim Jong-un? Idol namon kay 500 ni. Si Kim Jong-un bla, ang presidente sang North Korea, o hindi bla kay 500? Kim Jong-un, idol namon kay 500 ni. Mga ka-K5 nagtanyag sa sang bugos nga suporta sa kay Putin. Si Putin naman namon ang presidente sang inang Russia. Si Vladimir Putin bla, presidente sa Russia. Silang ni Kim Jong-un, sila niya, Putin! Nga ko bala! Nga gusto mo niya sa suporta niya, suportahan ka namon. Girahon ta sila niya ang Ukraine. Balbalanay sila sang Ukraine kay sang Russia. Ang kuan niya, ang North Korea ya masupport pero sa kuan mong sa Russia mo. Sila sa North Korea niya, ling ni kuan sila Kim Jong-un, sila niya Putin. Ano gusto mo? Missile, aride. Galing ang missile ya kapila yung nakabisis ngay kuan nga ipraktisan, ngay kuan non itestingan. Palpak ang missile ya.
Niya pero niya masuporta kami sa inyo. Yang girahon ta sa niyang Ukraine Japon. Pertek sadyaw. Subong ang Israel kagang Iran do nagkulukalma. Subong ang Ukraine na magkagang Rusya gabakbakanay maliwato. Balbalanay mas like 500 Sano yung magira ni ang kuan man ang panay kag negros man. Gira sang gira sang mga produkto, mga programa para magnami yang syudad ta. Mga ka-K5. Samtang si President Trump sang United States of America, iya sining administrasyon ginmanduan sang federal judge nga untatan na ang immigration arrest sa Los Angeles, California. Kasagi sila kapang dakop to sa tanan nga mga imigranto. Mga kuan siguro ni mga overstaying bla daw kung mga ano pa no sila gani na mga nagapanago bla mga TNT sa aton diya sa Pilipinas ay panawag naton siya na dito TNT tago ng tago. Mga immigrant mga ka-K5 kinapang dakop karon ni President Trump tinagambal mga ka-K5 ang federal judge na kinauntatan niya na niya nga pagpangdakop sini sa mga immigration arrest nilang ginahimo operation dira sa may Los Angeles, California mga ka-K5. Istoryahan tara karon diri sa ato sini nga pagpakadagat. Ang mga balita nga inyo batan ng builog man nga gradulong na sa inyo sa kalwa sang klinika DTX 500 kag Mighty C. Inom-inom na kita. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para nga magapabilin nga healthy lawas ta ha. Para magbalit ang ato sini nga kapagros. Ang ato nga kapagros pariyo sa kay Adan kay Eva. Dawa sa may ginabatsyag nga kuan nga mabalatian kay Faiba Andre. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Nga mga ka-K5 kay ang klinika DTX 500 kag Mighty C. Importante ni isa ini ka food supplement mga ka-K5. Nga kombinasyon sang power duo sang klinika de alternatibo para magapabilin nga healthy lawas naton. Kay ang klinika DTX 500 isa ini siya ka superior antioxidant. Dugangan sang Mighty C, partner niya, nga isa ka ginatawag naton nga inang immune system booster. So pagwas nga mag-upod ni sila nga duwa naton mainom, sigurado magapabilin nga healthy lawas naton. Nga kay ang klinika DTX 500 isa ini ka bastante o kon puno sa ginatawag naton nga anti-carcinogenic properties. Para nga punggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas naton. Kag ini siya ang numero 1 nga antioxidant. Mga ka-K5, mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE o kundi sugar cane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang mga balatian katulad sang bukol-bukol o kon ginatawag naton nga cancerous. Nga pagdevelop sang cancer mga ka-K5. Ang Mighty C naman isa ka alkaline vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. Amo ni kun nga ginakombine ning duha nga ini. Problema ka sa diabetes, problema ka sa balatian nga diabetes, hypertension, high blood, prostate cancer, breast cancer, cervical cancer, sarcoma cancer, kag tanan nga klase sang kanser. Bilog sa pangkabilugan sa pagtuon sang mga scientist kay 500 may ara nga 127 tanan ka klase sang kanser. Ini nga mga klase sa mga kanser, isa diri sang pinakamasakit kag budlay-bulngon nga kanser amo ni ang sarcoma cancer. Tulan, kanser sa tulan, pinakamasakit nga klase sang kanser. May ara nga lung cancer, may ara nga brain cancer, pirong sarcoma cancer pertek budlay ni bulngon amo ni sang pinakakubudlay-budlay gid mga ka-K5. Gani labi na gid kon mga late stage na pagdelikado. So kinanglan i-prevent naton ini pinagi sa paggamit sang klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw.
Nakasyar ka mo sa tanan nga mga butika nationwide o hindi gani sa tanan nga mga klinika de alternatibong medisina and wellness center ni Doc Ramil. Oy, nationwide na ha. Diri sa aton sa Iloilo may ari tadi damo de. Sa Iloilo City diri lang kamo kadto sa may tupad sang Robinson's Haro. May ari diri bala nga St. Robert's International College. Kilid yada may ngalan nga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Dra kamo kadto pwede kamo kabakal da sang tanan nga mga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina. Mga kaki-5 dito sa Pasay City sa may Salvacion Street, corner A Panis, Barangay Poblacion, Pasay City. Ara da ang Klinika de Alternatibo. Then sa may Cosmart sa Banwas ng Kalinog at Tubang Macdo may aramanda. Kag sa Orbe Street, Barangay Baybay Norte sa Banwas ng Miagaw may ara mandira. Share ka mo to, pili ko bakal kagang nami sini. Kay may libre ina dira nga check up kon kamo ang may mga ginabatyag sa lawas nyo. Pa-check up kamo libre wala bayad. Ayos, ano pang inaulat nyo? Pabilin nga healthy lawas nyo. Inom sang tanan nga mga produkto sang Klinika de Alternatibo. Alas 10:21. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagong paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga katay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na. Magpapadayan sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kati5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunhan.
Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan naging pangabuyuan ko. Salamat gid Doc Ramiloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Pabudlay, kalipay ag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magakugpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Doc Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Dinapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kaya binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwan na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumo may ginusa FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon na nakalabot kita sa 32 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Kaya dugay i-check naton ang ato sining patrol kay ara karon sang kuano sang flash report isa ka drug by bus operation naman no. Unahon tanay aton sining kuan kay 5 Andrea. Pag-asa parang pagkatapos karon hatag lang go signal di kon okay na no. Kung ano gid man kung sinong makauna sa ilang duwa no. Kay parang magkadulo-diretso kita kay istoryahan ta parte sa illegal drugs. May unis ara naman no. Wala untat nga drug by bus operation. Ibare check na to na yung latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Naton karon si Engineer Charlie Depra sang Pag-asa Iloilo. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening. Go ahead, sir. Sir, may gabi sa tanatag para matisang K5 News FM. Yan, pinakaling nakasang panahon karon niya adlaw Hulyo 13, 2025. Southwest monsoon nagapik sa bilog Aposod. Western Visayas, sa particular na siyudad sa Iloilo, magkapangipabaw sa karon ang magaluman niya kalangitan. May mga scattered yung mga pagulan, pagpangilat pa nag-uob dalay ni isang Southwest monsoon. Mahina tuptop makasarangan naman niya hangin, magaling ng bagat na nakatungdan, magkadala sa makanay tuptop makasarangan niya pagbalot sa kadagatan. At sa atong temperatura na sa 25 tuptop 30 degrees centigrado. Adlaw nagturoda sa 17 kilos ng hapon, magabot la kalas 5:35 buwas sa aga. Ikaw ni pinakaling nakat sa panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. K5 News FM, Kampiyon Report. Salamat kid sa latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kay Engineer Charlie Depra mga ka-K5. So uhay man aton nga chimpos bunga mga ka-K5. Sa ato sining nga pagpangalagad, so check naton ang ato sining patrol dugay-dugay. Naton ang signal sa patrol naton may ara karon ginakandak nga drug by bus operation. Ato sining mga pulis sa mga ka-K5. Sining nga mga tinion. Check naton ang flash report nagikan sa patrol
mga ka-K5. K5 News FM Flash Report. Last report nagikan sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo sa sininga mga tirion. K5 Aaron, go ahead. K5 John arestado ring tatlong kamay individual. Diri sa ginkasa no nga drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6. Ini ginapamunuan ni Police Captain Suliman ang YC sa persas ng iyang mga operatiba. Tatlo din nadakpan diri kita subong sa may barangay MacArthur, La Paz. Wow. Ang ara man imo mga inang pinutos nga daw pamatyaga mo daw asin lang kag bitsin kag kalamay kag pero take na mo damo din kamo sa may barangay MacArthur, La Paz. Okay. Diri kita ka kay Penson sa na-consummate ni balibabaw dalom ning balay ardi ni sa ikaduha nga panalugan kag sa kwarto ni no ang kwarto do wala gasulod hangin kay Penson protect paang kon sindutan mo di sa ngaso hindi magulang ang ngaso kay Penson hindi makita grabe no so daw kwan ang ina nga lugar pwede man himuon pagid nga kwan nga ano panawag siya na gani ruruan pwede man pwede man sa luyupan nila sa body ka kay John Irte no kay ti may hangin hindi ka sang may hindi ka kabatsyag hangin na mo butchilingon tiso-tisong aso kun masindutan ni no tila man na bangged inang din dapit na sa may area sa may barangay kuan sa may barangay inang MacArthur sa La Paz sa iping ng ginisan Tinapayan pasulod nila sa entrance gid pakadto ni sulod balay ni Kakipag alagyan pakadto sa balay ni Kakipag Karen napit nandre lapit sa may Guerbala Street nang drahalin sa may kundi drang dalan sa may La Paz Public Market. Yes, dalan pa La Paz Public Market. Dra nga entrance pasulod. Urunhan niya lang pasulod gid sa may yes, urunhan niya lang sa may MacArthur sa pakadto sa may gym. So lunhan lang. So urunhan sa K5 doon diri sa may kilid lang sang Tinapayan. Kilid sang Tinapayan da. Yes, sa K5 doon okon sa unahan niya ni intersection sa K5 doon pasulod sa Mabini lapos sa Maritime na blang eskwelahan K5 doon diri man sa La Paz. St. Teres? Yes. Yes sa K5 doon. Okay. Tapos ako sa din sa K5 John, ang nagkaradakpan amo si alias Rene, 48 anyos, taga barangay MacArthur, La Paz. Si alias Bupet, 56 anyos, taga Dariman. No? Tapos si alias Chuchay, 39 anyos, taga barangay Baybay Norte, nag-aw ini siya. Nakuhaan naton kay nasa nga pahayag, si Bupet nga ginapaniwala niya nga nagapaligya sa Sangsamo pero may ginatumod sa kay na nga si Agas Ising no iya ko ni Agas Ising ni ang mga shabu nga na-recover nga ti ising ni Reggie taga City Proper pero hindi hindi taga Mulo si Ising hindi taga City Proper taga City Proper si Ising no Hindi taga Mulo, hindi. Hindi taga Mulo City Proper sa. City Proper. Sorry ka kay John Capulot, kay Don Jol, ay Don Jol. Ha? Hindi ka magsurya siya? Sino na si Bupep? Hindi siya magstorya ko na si mo. Hindi siya magstorya sa akon. Yes. Pero mas ito mapit siya sa kan. Kaya hindi mo makikita John. Hindi siya magstorya sa akon. Hindi man blay. Labot ko si sinuplado ko bala subong. Hindi man ba? Hindi man ay. Amo na sa si Bupep siya na. Yes, si Bupep. Siya nang subject, Ed. Ang pinaka-mayor nga subject, si Bupep. Amo na yung kalbo, hindi? Amo na yung kalbo? Amo sa pulis, amo na isang nabaklan sa kita, John. Amo na yung kalbo, amo na Yes. Okay. Hindi sa may istorya sa akon? Ano yung istorya? May istorya na sa? May istorya na? Ilo, ano, hayo mo, Bupep, no? Oo, John. Sa din kagid taga dira kagid sa MacArthur?
Ako, sa una, di ako sa Vigilio, sa ang Robinson, na bilang. Sila dibulos kami, yung silo. Si... Ito ko sa Vigilio, di ko sa una. Sa una, sa din ka mo sa una? Sa Vigilio, sa Dilion, sa may Mandurriao? Hindi yung City Platter. Ang Robinson na barangay, na dimulos ko na da. Ay, oo, gali. Sa may Dilion Street, sa may... Ano ang ganing barangay? Ross Village. Ross Village, oo. Gindimulis ka mo, da mo ng silo kada sa may MacArthur. Dyan. May pamilya ka pa, Pep? May pamilya ka pa? Wala. Wala ka asawa, way ka kabataan? Wala dyan. Ano ning plastada ni sa ato mga pulis ni imo gid man ikaw gid man gabaligya ka gid man aw? Wala ko din gabaligya doon, yan sa upod ko. Ay, sa upod mo. Siya lang yung nagkakato. Hindi may nangyari kasi yung yan. Nga kasi yung nabrigyan niya nga. Kaya po, huwag mabili bligyan, huwag mabili check yung pasada. Ako, ipangayaw mo lang kami doon. Gani, no? Gamit, huwag kagagamit? Gamit, huwag kagagamit? Ara ko gagamit. Sang una, huwag kagagamit, huwag? Gagamit. Sang una, gagamit ka, sang una. Hasta subong gagamit ka pa? Oo. Amo lang na, gamit lang niya, pero baligya, wala. Wala. Sa imo ning upod ni amo ning nagadala kag amo ning nagabaligya or ano man? Hindi na siya. Ang subject niya totoo, wala din siya subong niya. Ako lang yan naripahan, sige, ari ko din mo. Ako lang yan naripahan. Ang mga nila yan, wala mo ikabaligya. Ang mga na-recover damay lang ko yan. Damay ka naman. Ang mga na-recover na hindi naging padala lang sa inyo o ara na da sa lugar gidya? Nakita ko nila, nakita nila bro, hindi niya ako, yan sa to kani. Sino to? Si Alias Singh. Ising? Oo, Alias Singh. Sing, hindi Ising. Sing lang gali. Oo. Sing nga daw, inang daw pero sang apelido sang mga Indian, nasyonal mo na, Sing? Sing nga ba sa Sing lang? Ano na? Sa mo na palayaw, yung malala mo palayaw lang na, hindi na yan. Hindi na sa hindi na sa India National? Hindi? Hindi. Taga diri. Palayaw lang, Sing mga Bombay. Palayaw ya lang nagali ang Sing. taga city proper man siya, Pep? Oo. Okay. Pila na gani edad mo, Pep? 56 na? Dugay ka nagagamit o talagsama lang? Ako sila sama lang di ba daw wife lagi sa bakal ano mo lang pasamba mo lang. Pasakop-sakop lang kung kisa maka-hits muna. Correct na. Kasi naman bigyan gamit lang. Ano obra mo subong? Wala din. Wala. Away ka obra? Okay. Kuan lang no? Turo tambay lang kung makachansa, pwede man no? Ando nga bibili ang maamo niya. Ate, sige. Pila ka mo kabilog tatlo ka mo? Ang mga upod mo ni kilala mo na Ang isa niyo, ang isa parinte ko yan. Parinte mo ng isa? Ang isaya? Ang bahay niyo, wala, hindi ko siya kilala. Ay, hindi mo kilala? Paano ka mo nagkiritaan na da? Sino nang tag-iya sa kwan? Sino tag-iya sang balay? Sino tag-iya sang balay, Pep? Dagahugot ang pusa so ipa kuan ko ni do sakit ko rong kamot yan ako. Ate sige Pepa, salamat gid Pepa. Thank you gid. Subo nga gabi nagagamit ka way? Magina lang yun. Ginagagamit ka. Damo na gamit mo? Di ba? Mga balor pila? Mga balor na gamit? Balor pila na gamit mo gina? Ang sinaulo ko, balor ko siya, sabit lang ba ito? Nasabit lang, nag-hits lang, nag-hits?
Oo, sabit lang. Ate, sige. Sige, Pep. Salamat kay Pep, ha. Thank you. Down dyan. Okay. Sige. Okay, 5, Aaron? K5 John. Si Sing gali to. Hindi gali ising. Sing lang gali. Sing. Gani, Sing. Oo, Pilipinas. Sila nga, Sing gali. Ching. Taga City Proper. Yes. Abi ko na Sing. Ching gali. Ching. Yes, it's Ching gali kay K5 John. Ala, insect ka daw. Ala, international. Gani man, Sino balay naman? Iya gini balay ni Buffett. Dali na pondar mo ni Bet. Ano na saman? Boarding house o kon iyagid? Okay, bali daw tamana sa ila kasi sa iya kay K5 John. Baligin pa panubli siya. Kumo naman Okay. Okay, dito sila sa nguna kuno star sa may Dilion sa may Barangay Ross Village Yes. Tapos tinigsaylo sila kay tungod nga inang gindimuli sila to. Kay ginbutangan to sang Robinson. So muna nga ara na sila subong sa may Barangay MacArthur. Yes, sa K5 John. Dili na siya nag-start. Ako yaman ang gagamit sa ginalang gani kuno sa gagamit mo. Pero why siya gabalik? Ginasaga pro. Ang lasa nga gamit. Pro why siya gabaligya ti galing pertik na mudamo sa na-recover tapos siya pabalayo busos nanon lang. Si Cheng din na si Cheng man tani ano na nagpana to nalagyo ta? Nalagyo si Cheng? Hindi ko na si Cheng. Wala pa sa balagyo. Pagdoon sa mo, may kinasasama. Sus tumudamo. Ano pa ano man balbo kay Cheng? Ay, mo di nga basura, wadyo. Ito man no. May wakusin mo ya. Panawaga tawa. Di proper si Cheng out. Sa sila. Panawaga liwat si Cheng, manawagan sa liwat kay Cheng. Siyempre, sa dyan na nakpan na siya ako, palukati ko siya yan, Kita mo sa katunto ng Cheng, imo ya, gamit-gamit lang imo ya, iyaya, damo-damo, galin siyang baligya, yan ay Teka, gusto din mo din niya ginapagtago niya. Di paano na nga, arad na si mo balay, man yung perito na mo damo, aras si mo balay pa niya ginbutang da iya nga balaan niya nagid nga kadelikado na, tapos malagyo siya. Di mo lang ba siya kuha nila, ako lang ginagusap siya guwa. Well, masaya nila, ano ko siya, agbayan ko siya, isa ka, ay, hindi. Tapos? Ang mga galingan. Ang mga galingan, kung wala man siya. Laban-laban ba si kita ka ni Cheng bla? Tawagi abi si Cheng? Wala namin nakakontak siya, na-disturb siya, hindi abi sunod. May way ka kontak siya, cellphone number, why? Wala, wala na disturb siya. Hindi ko kontak siya. Siya lang kontak siya. Ate, panawagan mo na lang sa radyo Dre sa live Hindi lang po sa mananasa po siya. Kontak siya. Baro pala sa karon. Radyo pala sa karon. Mayo pa itudlo mo lang na sa kondensya kay sa katunto mga ang damo. Ikaw manabat sini kay mo balay nga dano pero tika mo damo na may pila ka gramo guro na Gamula niyo ba John, dinamo ka na John. Pwede niya ako, wala ko ibigyan mo. Gani, pero kay wala si Cheng, laban-laban, ikaw gini manabat, kay ikaw nga daan ng tag-iya kabalay, tapos dra pa na kuha ng kadamo-damo siya nga binulto ginao. So mas mayo na nga si... Ano na John? Mas mayo na nga si Cheng, panawagan mo, kag balon nga muson yung sa pagkadamo-damo siya nadalahig ka lang imo dayaw. Yung mga mo kalapot niya sa dito ay may mo hindi mo na ako sa mo butuhan mo sa sakit dito mo sa tinto. Ate sige Pep Diyan Okay sige Sige. Okay 5 Aaron. Yes, sige 5 John. Bulay dumakanta tani ko dumakanta tani ko ginaluoy ko ibupip law makon mo damo ng ipakita mga pinutos kung pinakadamo ano ko damo na tatlo ka bugkos kaya duha diri ka hitsel to 6 ka 5 John. Binulto bulto na yan dagko na sus grabe nga
Saka dagko na yung pinuto. So may pilaihan ka bulto, tatlo ka panawag siya na bulto. Hindi na bulto. Daw lagkod ang bulto, hindi bla mo nang daw gagmay gawa mo ng bulto, hindi blang duwa na ka daw gin-sealed bla na Tapos yung binugkos niya, ang binugkos na dagko gini katama yung binugkos siya Yes, kay John. Binugkos niya kay John. Ang duwa na yang daw gin-sealed, heat sealed. Daw kuan sa mo na sayang daw bulto, hindi bla? Yes, Na so mo na yang bultong duwa na pero tatlo ni nga binugkos. Nidlakod-lagko niya daw tag pilaihan ka kilo sining sining bugat man daw magbakal ka sang asin daw inang 5 pesos nga bilis ang asin. Lagko niyo. Granules pa niya kay John. Granules hindi bla bilog-bilog pa. Granules bilog-bilog pa niya. Ni ara ka bilog-bilog, ni ara nga nagapodpod na. Kay John. Matya kung may laboratorio guro di sa aton si Luilo mo nga mga halos kalabana madakpa so mga granules pa bilog-bilog pa Gani, kay John, di duway ka kung basong sabuli sa siyudad sa Iloilo. Basi may laboratorio ibla sa aton diaw, basi ginbilin bla naning buyet lang laboratorio yan. Kaya gani ni anhing buang nga ripan ading daw mati ko may isa ka chemist, no? May isa ka chemist nga migo sa una ni anhing buyet nga nabilin nga sa subong aridi. Basi kon amo bla niyaw ang chemist bla nga naga-formulate sa sining mga sabon ni base ares dalong duta blaw. Nga hindi makita nga daw kadasi lang magsulod ring mga dagko mga binulto ka mga sabon nga niyo kay 5 aron. Yes, amo gani kay 5 John. Dalahig lang si Bupip kay nantawa kundi Maria Ihunis mo na si Ching ni man. Si Bupip niya manabat siya kaya balayang daan niyo. Okay, 5 aron? Yes, amo ka kay 5 John. Pero tiyan mo na, si Bupip na mo to, nasiligay, yan ni Ching yang suspected sa mo. Inadalahig di siya kay 5 John, according sa iya. Okay, amo na paslamat mo na yung mga pumunuyo natin. Kaya na-recover niyang mga suspected sa mo, gawin hindi naman niya maglapta sa posible nga maapektuhan niya ni Kakifab John. Ang duwa ni, sino ganin upod, Bupip ni? Sinong isa ganin ni? Si Rene, 48 anyos, kag si alias Chuchay. 29 anyos, Baybay Norte niya gawin siya. Babae, galing isa? Hindi, babae lang. Okay, si Chuchay? Yes, ari si Chuchay. Bebe, si Chuchay, sa laki kung babae? Lalaki na? Hindi. Okay. Amo na yung taga-Miagaw? Oo. Si Chuchay? Sige. Chay? Hello? Chay? John. Taga-diin ka? Miagaw. Taga-Miagaw? Sa din ka sa Miagaw, Ged? Taga-Norte. Nagpakalabot kayo mo sa balayin Pupi, pa? Chay? Nga nakalabot ka sa balay ni Pupip? Gaano ka gagamit ka man? Why man ako yakabalo kay 5 John, nagtuhaw lang ko diya. Bay ka kabalo tapos nagtuhaw ka lang da. Din ka nagtigbaylo nga gurpil lang nagtuhaw da. Gagamit ka man siya bo. Gagamit ka? Oo. Saan o ka nagamit pag-ulang o gina pa? Hindi, dugay na. Pero subong nakagamit ka subong nga gabi, waay? Waay. Pero nagkadto ka lang da. Sinong kilala mo da? Si Bupip? Kilala mo? Oo. Kilala mo si Bupip? Hindi. Hindi mo siya kilala? Sino nagtudlo sa imo nga makadto dira kay taga-Miagaw ka timo?
Gulpi ka lang timo nagtuhaw. Oo. Ikaw June, saling ko si mo nagtuhaw lang ko di gani. Ay ambot. Gulpi ka lang nagtuhaw gali da sina sa may sulod balay. Botsilingon ano ka tigadluman. Gulpi sa nagtuhaw sa balay. Permiro wala ka da tapos gulpi ka lang nakita da mo na. Oo, daw mo na basta. Perte. There's a big reason behind. Agay. Kabalo ka magkanta? Oy. Kaya mo magkanta sang bawal na gamot? Kaya mo? Ay, hindi lang nga yan. Hindi ka na. Ano gusto mo nga kantahon? Hindi ka magkanta sang bawal na gamot? Hindi ko sa ulo. Hindi mo memorize. Di ano nga kanta ang kuanwa nung paborito mo nga kanta? Ha? Kaya mo ang kanta ni Kwan? Kaya mo ang kanta ni Elias? Why kaya gawag na kanta? More ako sa may voice modulation. Voice modulation. Drama. Voice modulation. Sige bi testing bi tingog abi sang Kwan. Tingog abi ni voice modulation no nung tingog abi sang hamtong nga lalaki nga daw matsugid abi bebe testing. Mayong gabi kay 5 June. Grab. Angayan. Pwede ka gili sa drama talent no. Pwede pa kung maupawan ka na kang makagwa ka na imuon ka guro namon drama talent ay. Kapangita kami di drama talent tingog abi sang inang gwapuhon nga soltero. Mga ipabati ko lang. Sige be. Ay, hindi pag-amuhasin na si Judapel. Tama niya kaalam. Ay, pabati sa ila. Ano gani ang English siyang nangmatay? Suicide. Ang patay sa sulod sang balay. Homicide. Angayan. Ang patay sa gwa sang balay. Outside. Ang patay sa kilidalan. Side by side. Ang patay sa kilid suba. By side. Ang patay sa Amerika. Stateside. Amo na to by John. Grabe. May abilidad ka gali. Pero tapos gasuyop-suyop ka pa siya bo. Garo gagwa garo ng abilidad mo sa kuno. Away. Piling ko gani si Mobile. Pilong ko yan naglusot diri. Okay. Ngayon kagali ha, may abilidad kagali ha. Puro gali daw perte ka init para malhas ka daw. Ang ngayon kakabalo gali ka magdrama. Tingog abi sang bata kabalo ka? Bata, 7 years old. Sige be. Anong gusto mo nga ipabakal sa ako, no? Aba. Pwede. Kay 5 Aaron, kuhaan mo ni sa number kay mo, tani sa nga drama talent yo. Padalata to sa Bacolod do. Tani kay 5 June, naway pa ko na dakop, nag-discover mo na ako. Ti ano nang problema kay isang subong nga tuod no tani sang way ka panadakpan tani na discovery tanaka kundi tani way ka nadakpan da no ari ka tani distupad ko pirmio tingog sang babae kaya mo sige be abudlay magipit sang babae kay nagutom pa ako nga daw way kapanyapon ay ara si Kwan daw si Aaron daw tinapay lang anay siguro masarangan niya guro simo daw. Tinapay lang guro anay. Ate sige salamat kida Chay. Ano imong hayo si Chuchay? Chuchay. John? Sige kipay baron. John request pa kay 5 John sundon na ko imong tingog kaya mo tingog ni kay 5 John ka po. Sige be. Kaya mo tingog ko? Sige be, testing be. Hindi ko na makaya. Hindi kaya.
Hindi mo kaya mga tingog, ng mga persakon tingog, hindi mo kaya? Hindi. Teo. Hindi man nabi ako fluent mag-Ilonggo. Hindi ka pa fluent mag-Ilonggo? Ate, sige Okay, Sir John. Sino matian? Talented gali si Chotsay. Ano? Talented gali si Chotsay. Talented magkuta sabi, anong tapusan niya? May anong tapusan niya? Anong tapusan mo? Kurso. Undergrad ako. Undergrad. EB English. EB English, pero undergrad. Ikaw pila ka nga year sa naguntat ka? Second year, 35 John. Ano? Second year. English ang kurso. Pwede pa ni tani matapos mo. Galing kiti na dakpa na sabi mo. Ikabudlay na ulihi manato siya na diskubre man. Tani ka no diskubruhan. Tani ni kundi dramatista. Tani ni padala tatani ni sa Bacolod to sa drama production center sa Bacolod do. Hindi ba? Yes. Ang ayan sa tani. Kabalog isa mo. Magkuta sabi ko hambal ya way masagagamit no nagtuhaw lang sa gulpe no. Dahil dito nga sa ilo kita kakita John. Sino mapirma na sa inventory. Ara may pirma na, may inventory na ho. Ang isa sino ganitong isa tong tabid sa kay Kwan bla? Sa kay Bupep sino na? Si Bupep kakita John. Tapos kay Bupep sino pa yung isa? Hindi bla tatlo sila? Yes, si alias Rene ang isa. Si Rene. Si Rene ni daw ka hipuso niya sa kay Rene, no? Okay, puso niya kay Rene. Dahil kaya kay napapasirin na siya ngati uway sa mga gintra sa ilang puluhatan sa kita John. Daw ka hipuso niya si Rene to, daw ay ga huluhambalo. Si Kwan lang, si Chutsay lang kag si Bupip ang naka-istorya sa aton. Po si Rene, daway gid no? Sino? Okay, sige. So, karon kay 5 ba aron, balikon na kada karon kung pwede naton ma-interview ang head sang kwan sang aton nga pulis nga nag-conduct sang drug bypass operation para nga mapamangkot naton kung pila ang pangkabilugan nga kagramo ang nakuha ni kay lagko ni nga mga pinutos tapos kung mga pila ang balorya siniyo kay 5 baron. Yes, kasi John. Okay. So muna siwala po niyo makaka sa interview si Police Captain then Suliman ang OIC sang RTU6 Capital Control. Ako na mo RPDEO gali na nag-strike sila Regional Drug Enforcement Unit. Yes, okay, John. Okay. Si Kwan Gle, si Police Captain Glenn Suliman Gle. Yes. Okay, John. Ate, sige, no? So, karon balikon ta karon kung makachansa, maka-interview kita kay Police Captain Glenn Suliman kay para nga makuha ta ang pangkabilugan nga inventory sang mga na-recover, no? So, ikaw na bahala danay plastar sa kay Chutsay sa kay Bupep no? Yes, okay, John. Kaya siya magtapos naman nila Pagkadaan na sila sa may precision to kay John. Kaya ito ng pagpag-medical sa ilang tapos niya kaya sa disposition sa ilang kasa kay John. Okay, sige. May panawagan si Kwan? May panawagan si Bupep, ay? Ano sa panawagan kay John? Okay na kano? Si Kwan, si Chutsay, may panawagan? Sa Miagaw? Okay na kami kay John. Why naman? Ano na kay John? Panawagan. Ba panawagan na ito sa Miagaw, madulong pagkaon, kiti gutom? Ganyan, sa pamilya niya kay John, dahil nandun si Chutsay sa police station ko, dito niya sa Lapas police station ni sila Kwan dalon.
Si Rene, pahimunong niya si Rene, at tutos piyakilid, no? Si Rene. Bata pa niya si Rene. Anong mo? Ari si Rene kay Sir John. Hindi anong mga panawagan mo? Why na? May ganun ni Rene kay Sir John. Why na? So, no comment siya. No comment. No comment. Sige. Ayos. Sige, kay Sir John. Bantayan ang dugang detalye sa ginpatigayon diri nga drug bypass operation. Ang nga press report kinadurog sa Kalwan sang DTX Coffee Mix, may kape ka na dito ka pa. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa kampiyon na balita sa serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 kita. K5 no sa pa. K5 News FM Flash Report. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatihan mga ka-K5 Flash Report nagikan sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Refollo direkta sa may Barangay MacArthur sa distrito sang La Paz mga ka-K5. Ang ginkandak sang Regional Drug Enforcement Unit sa pagpamuno ni Police Captain Glenn Suleiman nga nakadakop sang tatlo tanan ka mga subject. Ang subject sa drug bypass operation amo si alias Bupip. Kag upod sa iya dito Tulad siya nga balay amo si alias Rene kag si alias Chuchay. Si Chuchay dramatista. Balo magdrama. Ang ang iya nga talent subong lang na diskubrihan sa nadakpan siya. Ay kung mga wayan dakpan ni way ginaton madiskubrihan ni kung pay na discover tanit ning iya nga abilidad ni sa K5 Andre. Sang wala pa sa nadakpan. Tani, way na ni gagamit siya bo. Subong tani dramatista na nito sa Bacolod do, sa Drama Production Center sa Bacolod do. Dito sa mahimo nga nga artista to, o dramatista. Ay, yung galing kay go sa madiskubrihan, dakpa na mo. Ay, Maria Ihunis, oh. Wala, sige iban nga mga balita karon ni balikon naton karon follow up naton sa sining ato sining pagpangalagad ang mga balita nga inyo batan ng Buylogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral antibacterial specialist. Sipon hilanat ubot rang kaso kay iban pa nga mga baratian nga tugas sang viral and bacterial infections. Mga ka-K5 bakal na kita sang Klinika D3 Bio ang vitamin D3 nga may ara sang extra virgin coconut oil, ang virgin coconut oil nga may ara sang D3 Bio. Mga ka-K5, no? Amo ni siya ang antiviral kag antibacterial specialist. Kontra sa mga nagkalalain nga mga balatian, sipon nila natubutrang kaso, virus kag mga bakterya, mga ka-K5, kinanglano naton ang Klinika D3 Bio. Nga, kaya nga para sa mga virus, katulad sang dengue, kag iban pagingisay sa mga virus, kayang kaya patyon mga ka-K5 sang Klinika D3 Bio. Bangod sang kay ang D3 Bio, isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil. Kag upod ang vitamin D3 nga pareho may mga maayo nga mga natural antimicrobial properties. Ilabi na batok sa mga virus pareho sang dengue kag iban pa, no? Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo sang lawas into monoglycerides, isa na diri ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton sini nga palibot, no? Ginapanami man sa D3 Bio pinaagi sa MCT o kon medium chain triglycerides ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. So ang vitamin K sa ini ka fat soluble vitamin mga ka-K5 nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kon ikaw ang may dengue, no? Kag ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod nga malikaw ang lawas nato sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue. So gani sa aton nga mga tagpanamatay sa mga kahuturan, mag D3 Bio ang superfood supplement kontra sa dengue. Para liyo kita sa dengue kung gusto mo nga mag-ayo, mag Klinika D3 Bio. Alas 11:09.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musik. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulis sa iya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na eh. Ano ba? Ano? Wala ba? Tabos ako daw. Luha ito ako. Sabi man, basta. Ngayon na, kada ano ni. Sadya ko kanina, kabato na ko ni. Tawag, happy birthday. Sana malala ko niya, pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong
Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyong tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras aton karon na kalaborita sa 16 minutos na nakaligad sa alas 11. Kini nga matinon check na naton ang mga balita nga natipon ni ka-K5 Jenny Kauyunan. Kag ini nga mga balita ni K5 Jenny ang buylog nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. Sa K5 June, kapin or masobra 100,000 pesos sa K5 June, no? Ang nakuha, dala na ang alahas, iban pa nga gamit sa K5 June sa Doha ka Indian National na tag-iya sa isa ka landing company diri sa may barangay Guzman sa Mandurriao, Iloilo ka K5 June. Suno kay Police Captain Jobert Amado, ang officer in charge sa Mandurriao Police Station 5, ginpahayag sa K5 June no, nga personal nga nagkadto ang Doha ka Indian National sa ilang police station kay ina ka K5 June, agod ni i-report ang natabo nga pagpangawat sa ilang apartment kay K5 June. Ginabuluban ta ka K5 June pasado alas 6 sang aga kay ina nagpadulong ining mga Indian National kay K5 June. Suno kay Police Captain Amado ka K5 June, base sa ilang investigasyon sa K5 June, no, nadiskubrihan ini isang duha ka Indian Nationals nga nadula ang ilang 150 pesos na cash, mga sing-sing kag mga cellphone sa aga na ka K5 June sa pagbugtaw nila nga nakita nila ka K5 June nga nagalinapta na ang ilang mga gamit sa ila sa loob ka K5 June. And upon checking sa CCTV dito diskubrihan sa K5 June nga may isa ka lalaki pasado alas 2 sa sangkiring ng aga ang nagatuyo o kung nagsaka sa ilang pader ka K5 June kag ginkuha ang ilang bag nga may unod no 150 pesos na cash ka K5 June. Ginapahayag man ni Captain Amado ka K5 June nga posible no familiar na ini nga suspect sa lugar bangod nga base sa CCTV sa 15 minutes ang iya nga pagpangawat sa K5 June. Kumbaga sa ulado niya ang terrain, balaan niya na kung anong iya nga target kuhaon, diin ni nakapesto kag kung diin na banda ka K5 June. Kaya according to Sir Amado, hapos lang ang pagsulod sini nga kawatan kay 5 June bangod nga
kumbaga very lenient man ining duwa kay international bangod nga wala nalak ang ilang nga mga pertahan kay K5 June with full confidence rason nga madasig man nga nakuha sang kawatan kay K5 June ining ilang nga cash kay iban nga kagamitan. So right now kay K5 June no padayon ang investigasyon sa Mandurao MPS sining identity sang suspect kay K5 June ga backtracking sila sa mga CCTV areas apan sa lugar kay K5 June kaga negatively nga wala gid na identify sining duha ka mga Indian national sa K5 June ang suspect nga nakuhaan sa CCTV footage sa K5 June nga nagsulod sa ilang apartment. On the other hand naman kay K5 June no, pila ka mga vehicular accidents ang na-record diri sa may probinsya sa Iloilo subong lang gid nga hapon kay K5 June. Una na dira dito sa may Banwa sa New Lucena kay K5 June motor versus tricycle kay K5 June. Pilason ang mag-amay nga nakasakay sa motora matapos nga nakabunggo ini kay K5 June sa tricycle kay K5 June nga nakapark sa kilid na kung tani mapapanaog lang sang pasaheros ni kay K5 June. Sunod kay Police Corporal Greg Gonces sang investigador sang New Lucena kay K5 June ang natabo ang insidente kay K5 June no sa may barangay Baclayan na pasado alas 5 sang hapon subong lang gid nga Domingo kay K5 June base sa angkas kining motorsiklo kay K5 June nga iya anak madasig ang ila pagpadalagan kay K5 June no kag naka inom-inom gamay ang iya nga amay nga amo nagadrive sa motor kay K5 June rason nga wala siguro nakita ang motor kay K5 June nga nakapark sa kilid kag dire-diretso kay K5 June nga nabungguan ining motorcycle kay K5 June maswerte na naman kay K5 June nga wala napilasan ang driver sang tricycle at ang pasahero sini. Pero on the other hand, kay K5 June nakaagom sang pila sa ulo ang amay kag ang anak ni K5 June ang gas-gas ang nakuha kay K5 June kag gilayo naman nga gindala sa may Pototan Hospital kay K5 June. Dito naman kay K5 June no, takna mga alas 5 man sa hapon dito sa may Banwa sang Gimbal kay K5 June motor versus motor naman niya ang nagbungguanay kay K5 June sa diin kay K5 June ang biktima ang sasakay sa motor ang senior citizen kay isa naman kay K5 June ang 33 anyos napapuli na kuntani kay K5 June sa may Banwa sang Tigbawan halin sa may syudad ng Iloilo kag madasig kay K5 June ang pagpadalagan sa given nga yara siya sa National Highway kag patabo kung tani kay K5 June ining senior citizen man nga driver sang isa ka motor kag wala kay K5 June no, na palupangdan sang isa ka motor kay K5 June papuli sa Tigbawan ining senior citizen rason nga nagsalpukanay sila kay K5 June didto naman niya sa may highway sa may Banwa sa Gimbal kag nakaagom ining duha ka K5 June sang mga minor laman nga pila sa K5 June kag naman K5 June nag-decide naman nga mag-areglohanay na lamang ka K5 June kag dugang pag K5 June no, isa naman motor kag pribado nga salakyan ang nagbungguanay sa may Banwa sa Barotac kag na gimbawian gid kay K5 June sang kabuhi ang driver sang motorsiklo ka K5 June kag yaraman kay K5 June ang isa ka SUV ka K5 June ang na-hit and run dito lamang sa may distrito sang Arevalo matapos sa K5 June no, nga nakita sa SUV nga madasig ang pagpadalagan sang Innova ka K5 June nagdrivean sang Indian National ka K5 June nagpabinit sila sa may kilid dito tabo sa may Kabangbang Uton ka K5 June malapit sa may Arevalo pag pabilit nila kay K5 June madalsig ang dalagan sang Innova na ano ga-ikas-ikas kay K5 June na ila nga dalagan kag nasa gaid sa gyapon kay K5 June kag aside sa ila kay K5 June no, maisa pagid ka salakyan ang nabungguan man sang ining Indian National kay K5 June kag gilayon man nga na-intercept sang aton nga kapulisan kay K5 June sa may Arevalo Police Station kag sa karon kay K5 June ang Indian National nga nakitandan ang iyara na nakahunong sa Arevalo Police Station kay K5 June. Pero based on our initial information, mag-aaregluhan na laman kay K5 June ang magtimbang nga bahin. Sige kay K5 June ini ang aton nga balita nga nakuha diri sa patrol kung upod si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report.
Batian mga detalye sa mga balita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Nakadala sa aton nga oras 24 minutos na nakaligad sa alas 11. This time, check naman naton ang mga detalye sa mga balita nagikan naman kay K5 Kim Kaluyo. May kang tanan mga K5 sa sining report nga mga pila ka mga vehicular accident ang nagluntad man ano ang ining may kang tanan mga K5 sa sining report nga pila ka mga motorista nga nagpalumba-lumba gali sa mga motor na sa may Banwasan sa Tabarbarao drag race nga muning dapat hatagan igtalupangod sang kuano amuning nga katabo nga daw halos ang mga balita puro aksidente sa salakyan pero nagpinalumba pa sila yo. Mga detalye sa mabalita nagikan kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM Kampiyon Report. Daw mga kuring nga may siyam kakabuhi. Ate daw mo amo gina. Daw pa matyagan nila blaya kung magkalabunggo sila hindi silang patayaw no. Nawa mo gina ka K5 June. Actually, dugay na yang nga ginareklamo dira sa may Banwasang Santa Barbara ka K5 June. Kapit nga dala ni sila ga pulumbaanay naman. Accordingly, ang iba na ganay kuno ka K5 June, halin pa nara sila sa may Banwasang Pavia, kag naga-start sila sa isa ka gasolinahan dira, kag ginausoy nila dira ang highway sa may Banwasang Santa Barbara. May mga naga-standby man dira nga pulis ugaling kay ginabantayan man nila ka K5 June nga halin mo man ang pag palumba-lumba nila o kon pag drag race. Ang ginambal nila nga when the cat's away, the mouse will play. Kag hindi lang nakaki-5 John ang ginareklamo, dira kaki-5 John nga for the safety kundi ang kagahod sang ilang nga mga tambutso kaki-5 John. Kay usually ginahimo na nila no ang ining video no nga makitaan sa aton sa nga Facebook live kay ina lang ni sang kaagahon mga around alas 12. Kay usually may mga naga-comment digani nga kung kaisa golpe lang sila magbungkaras kay katunog gagahod bala kaki-5 John no. Kagara makitaan sa video actually no may isa dara ka tawag na ka motorcycle rider nga isa sa mga nagapalumba-lumba no manotice naton no mga ara pabala sa mga lamaron ang edad kaki-5 John kag isa dara may plaka haga na kuhaan sang klaro nga picture ang iya sini nga plate number and the rest kaki-5 John tawag na ang tatlo to or duar tatlo ang wala naman niya sang plaka kaki-5 John. Actually no ginpasa naman naton sa LTO kag probably basi ma-show cause ninyo lang pagbasulod. Bahala sila da. Ilan na yan sala kayo yung sila ka pinalumba daya. Mabalaan mo ganyan ka palumba sila yan. Gaduko-duko gino kaki-5 John. Oo. Oh, tiko normal mo driving maduko kaginabi kaki-5 John, di ba? Kaga tawag na tawag na helmet lang ang ilang dala iban pa naguro kaki-5 John gani ang hindi pa bla standard nga mga helmet ang ila sini nga ginagamit ti parehas nagligad to dira sa may area sang Pavia dasig man to pagpadalagan niya kaki-5 John tawag na despite nga wala siya sang may nabungguan nga iban pero to siya napatay to kaki-5 John kay grabe bala no ang speed dira sa may dalan okay lang na kaki-5 John pagid no for example kung ila lang kaugalingon man ang marisgo nila. Yes. Kundi ang may mga nagabiyahe, nagahalong man ang iban dala 4 wheels, gadala man da iban motor kaki-5 John, mga security guard, mga call center agents no. Nagligad pa na yung liwat-liwat nga problema address sa may Banwasang Santa Barbara. O galing ko no kay hindi permi man madakpan kaki-5 John, hindi permi matsempuhan dira ang mga naga drag race no kung for example abi ma-viral ni sila subong, mag-cool down ni sila or mag-paway-way. Mga kwanta na parts ng white and parts niya kay daw ato ginpakita gito sa K5 Night Watch so kaya mga itsura tato do si mga into tato so makalabot ni sa taratapan kag sa igtalupangod sang LTO naton sa kay Director Hidospan laban-laban makuan gini sila ma-call ginang atensyon nila sini laban-laban pabutangan gini guro ni Direktor Hidospan sang tao dira nga magabantay nga daw gapawala lang mabantay tapos parang madakpan na nagidlang bla. Pa kuno ka lang dabi nga ano ang gamotor-motor ka man wala ka uniform bala no undercover bala ka kay 5 John no tay kay amba mo ganit diri ni Attorney Hidospan kun for example labi maunay dirang salakyan sang LTO kaya mo man ang malikaw man sila ka kay 5 John.
Tiyan mo na no, ang ginapanawagan man diri sa Santa Barbara Local Government Unit, kakabay pa dira kuno yung mahatagan bala sang himo sila ordinansa dira kag K5 June kay tinuig na niya nga problema ang tawag na ang paborito gid na dira nga drag racean ang amo na nga dalan no. Actually may kopya naman kita no sang iya sa nga plate number sang isa to sa mga involved sa sinang video kag K5 June kag napadala na nato no sa LTO Region 6 of course no. This is for safety kay ma-notice naton on the over the past few days kay 5 June no. Sa isa lang gid kasi mana sunod-sunod ang mga aksidente kung sariin may mga nagkalamatay pabala no kag kalabanan mga ara pabala sa early 20s nila kay 5 June mga 21, 22, 23, 24 which are mostly nagadala sang motor kag mambalaton balang adrenaline kung gahuro-huro kaki 5 June mag-drive sang salakyan sa mga highways naton ti ang iba ni wala magani trabaho iban halin probably sa mga lagawan sa mga balay ilimnan kaki 5 June ti luyag man ni naton no nga mangin responsable sila ti kun may mga driver's license din sila it means nga base nag-fixer ni sila kay wala sila nagasunod sa mga polisiya sang LTO kaki 5 June laban-laban may ara nga inang nagakwa sang lisensya bla pero ginpalihog lang bla. Kung lisensya lang kay nanay. Pwede man. So, muna, kabay-pay ko na to ng side na buwas ang LTO. Kay nagligad, actually, hindi lang na dra sa may area sa Santa Barbara ang problema sa drag racing. Nagligad to sa may Quinto Distrito, ang iban dra sa may Barotac Nuevo, damo mandra, kag iban pagit nga mga kabanuhanan, no, diri sa may Iloilo Province, ti delikado, gid, no? Iban gani may mga involved pa bala, no, nga mga minor de edad, K5 June, di wala sila gani natahap nga or nahadlok nga batian nila may mga nagkalabuka nga mga ulo to sa mga disgrasya sa sininong nga mga sinemana ka K5 June. So i-update natin niya sa LTO Region 6 mga ka K5. Kagani nga balita ang nadulong sa inyo sang kaalungan sang DTX 500 agod maproteksyonan ang inyo sini nga mga lawas kag mahagan-hagan dra ang inyo hypertension, diabetes kag iban pagid nga sakit. Inisi ka K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Thank you, Gid. Nabatian ng report ng impormasyon nagikan kay K5 Kim Kaluyo may kanta sining drag race. Katabo dire sa may area sa Banwa sa Santa Barbara. Dapat tinguan ining makalabot ini sa opisina sang LTO. Para babantayan ini kag dapat makaradakpan gini sila para nga madudla ni kalabanan sini nga to sini para ni tani sa ila sini nga kaayuhan bla ila binagid ang safety nila mga ka-K5. Dahil kita sa mga balita dugang nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters mga ka-K5 sa ilo kita sa mga balita nagikan kay K5 Karen Badillari pagidon nagrinambol naman nga masalakyan no puro tanan ni salakyan ginastoryahan tadi yung mga nagdiga to sa may Banwa sang Uton kaluluoy naman to taga ang isa kasiman o hindi bla nabungguan man to patay man to bago na naog to nagbulo bakasyon lang ang iyang asawa bago na sila nakasal gabusong pa pero patay ang siman mga ka-K5 bangod sini nagrinambol nga apat ka masalakyan sa may barangay Taka sa distrito sang Haro. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June, nagkarambula ang apat ka salakyan matapos nadulaan sang kontrol ang preno sang truck nga may kargang liquefied petroleum gas o kon LPG tanks dito sa may barangay Taka sa distrito sang Haro. Natabo ini alas 3 sang hapon sadtong Hulyo 12 K5 June no kag based diri sa information nga nakuha naton sa Traffic Enforcement Unit o kon TEU sang Iloilo City Police Office nga nagasinundanay lang ni ang apat ka salakyan sang natabo ang aksidente kung sa din going sila sa proper mismo sang barangay Takas kag based diri sa investigation sang TEU K5 June nga ti sa nahambalta na nadulaan sang kontrol ang ining o nadulaan sang kontrol ang preno sang truck nga may karga nga LPG tanks kag bangod sini nabungguan niya ang likod nga porsyon sang dump truck kag bangod man niya sa impact nabungguan sang dump truck ang pick up K5 June no kag bangod man sa pagkabunggo sang dump truck ni sa pick up nabungguan pagid sang pick up
ang wing van nga ara man sa iya nga atubang kay 5 June. Samtang ginpahayag man diri sang kapulisan naton from TEU nga wala man sa may napilasan sa natabo nga pagkinarambula kag natalana nga magaistoryahanay ang mga drivers kung may settlement nga matabo kay 5 June. Ate, sitol Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Katapusan aton nga balita mga ka-K5 nagika naman kay ka-K5 Alex Escalante nagikan sa Provincial Capitol. Kalipay isang mga taga Maasin no, maasinhon mga ka-K5 bangod sang pagdayaw kuno sang presidente sang ila sining presentation sang tultugan indayaw ang probinsya sang Iloilo bangod sang banwa sang Maasin. Aring mga balita nagikan kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Hindi matakos kag hindi mapunggan kag matupungan ang kalipay nga nabatyagan ni Maasin Iloilo Mayor Francis Amboy matapos nga nagkampiyon sa Parada ng Kalayaan 2025 nga giniwat sa Metro Manila ang Tultugan Festival. Sa ginpatigan homecoming parade and performance nga gindihon sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, ginpayag ni Mayor Amboy sa iginhatag nga mensahe nga tuman gid ini kamalipayon sa nagkuha nga kadalagan hindi lang sa nga banwa sang Maasin kundi pati man sang bug-os nga probinsya sang Iloilo. Sunod sa iya, maswerte gid ini bilang alkalde sang banwa bangod nga ginbugayan siya sang mapisan nga mga opisyal kag pumuluyo nga kung maguhugpong tuman kabaskog. Nagpalabot man ini sang pagpasalamat kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., kay Vice Governor Natalie Andibuque kag sa IFFI bangod sa paghatag sang kaygaynan sa ila banwa nga ipasundayag ang ila ginapabugal nga festival kag talento. Dugang pa niya ang kampyonato kag dungog nga nakuha sang banwa sang Maasin ang hindi lang para sa probinsya kundi pati man sa syudad sang Iloilo. Madumduman nga ginkilala bilang champion ang Tultugan Festival sa mga competition samtang first runner-up naman ang Tribu Panay sang Iloilo City. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Apat ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita, apat ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Oh, lang alay, Chempo. Tapos sinsya sa aton nga mga followers, way tasang may nabasa ha. Sa mga followers naton na mga ka-K5 no, pang shout out naton no, sa buwas lang ko mang shout out sa inyo. Kaya nga lang Chempo ta mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalaga. Extend food supplement for men na kita ha sa aton nga mga kauturan dira nga mga inang gusto mag gusto mag ano pa naman siniyo magbalik ang kakusog, ang puwersa. Inom na kita sang Extend Food Supplement for Men para sa mga kalalakinhan nagmatamat na palang luya bangod sang tuman nga kakapoy. Extend Food Supplement for Men. Bakla nyo sa tanan nga mga butika nationwide kaya sa tanan man nga mga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramel Uy. Way na kita Chempo diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Apat na katuig nga nagadulong sang kampiyon nga mga balita, apat katuig nga nagahatag sang makampiyon nga serbisyo publiko. Ako naman ang inyo ka K5 June alwado kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Kampiyon sa balita.